Ang pagtuon subong, ang semanal nga pagsisa, pagtalakay, pag-review, kag pagtuon naton sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Ini ginapanguluhan nga departamento ni Pastor J.C. Aragon Jr., kagupod ni Sir Frederick Linatan, ni Sir Elberito Paya, Sir J. Sir Arces, kagangaton student assistant nga si Sir Rodel Vargas. Sa siningation, nagapasalamat kita nga sa madugay nga aton ginahandom, iyari na gid ang isa sa aton mga teachers sa may CPAC Academy, wala sang liwan, si Sir Israel Garson. Sir, mayong adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Yeah. Tumandok si Sir Garson sang Matalom Leyte. Apang diri siya nag-graduate sa iyang secondary education. Kag subong, maestro na siya diri sa aton academy sa CPAC. Kag siya nagatudlo sa mathematics. Kag salamat nga siya upod naton sa siningation. Sir Garson, sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon aton nanay tamyawon sa masunson aton ginatamyaw ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira man sa Negros Oriental, kagaton mga kauturan, mga kabyanan sa may Panay, sa Iloilo, sa Antique, Aklan, Capiz, kag sa Guimaras, kagaton mga kauturan kag mga kabyanan sa Southern Mindanao, sa may General Santos, sa Coronadal, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, kag sa Sarangani Province, kag bisan pa sa may Maguindanao. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Kag subong man ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking, bisan pa Sir Garson ang aton mga Cebuan speaking dira sa may Europa, sa London, sa may France, kag sa diin pa da naton nga mga nasyon sa Europa, sa Amerika, sa South America, kag diri sa Thailand, sa may Indonesia, sa Malaysia, sa Taiwan, kag aton mga kauturan dira sa may Arab nations, sa may Saudi, sa Kuwait, sa Oman, kag sa iban pa naton nga mga kapungsuran nga diin may mga Pilipino kita nga nagasunod sa aton nga pagtuon. Kabay pa Sir Garson nga aton sila malabot sa siningation, kag aton sila mabuligan sa pagtuon naton sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Hindi na kita magdugay, akon pangabayon si Sir Garson sa pagbasa sang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Binuhatan 15 versikulo 11 sa hindi pa kita magpangamuyo sa pagsugod naton sa aton nga pagtuon. Okay, akong pagbasahon diri sa Binuhatan 15 versikulo 11. Nagasiling, apang nagatuo kita nga maluwas kita paagi sa bugay ni Ginoong Hesus, kaangay sa ila. Yes. Aton iduko mga kauturan ang aton ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tion sa liwat kami Ginoo nagatugyan sa ngamon nga pagtuon. Salamat nga imo kami tagaan kag bugayan sang kaalam kag ihibalo nga amon masapuan, amon makita ang mga importante nga mga talan-awon kag mga butang sa leksyon nga amon pagatalakayon sa sinigid nga tion sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Sir Garson, ang aton leksyon subong leksyon 8. Leksyon 8. Yes. Ang konsilyo sa Jerusalem, sa English the Jerusalem Council. Kag aton makita ini sa Binuhatan 15. Ang Binuhatan 15 nagatalakay gid siya sining experience ni Pablo ni Barnabas kag sa iban pa naton nga mga pangulo sa early church dito sa Jerusalem. So ginsulat ini ni Lucas kag ang kapitulo 15 amo ang sentro sa sining aton pagtuon subong. Yes. Anong imo pa nakita, Sir Israel, sa aton nga leksyon? Sa introduction, yes. Okay, ini siya nga council or konsilo sa
nabuo ni siya tungod kay may ara mga issues, no? Yes, May ara mga issues ang sang una nga mga aton mga brethren, no? Nga sa dira nga sila nagapangwali didto sa mga hintel, Yep. no? Kag sa dira nga sila nagapangwali, ato nabal-an nga may ara mga reaksyon ang mga Jerusalem, mga members sa Jerusalem. Mga labi na ang mga Hudiyo. Wala mga Hudiyo. Pastor. Yes. 2 years after sang first missionary journey ni Pablo kag ni Barnabas, nagbalik sila sa may Antioch. Antioch. Kag dito sa Antioch, dito man may mga Hudiyo dito nga halin sa Jerusalem. Kag samtang sila nagasimba dito, ang mga Hudiyo nga halin sa Jerusalem, ang mga tunay gid nga mga Hudiyo, daw hindi komportable sang sitwasyon nga may mga hintil nga nagaupod sila sa pagsimba. Nga wala ma-circumcise. That's why ina nga balita naglabot sa Jerusalem. So, ang naitabo sa Israel nga ang Antioch nga amo ang nahimo na subong nga missionary center sang early Christians, ginpadala nila si Pablo kag si Barnabas sa pag representar sang sitwasyon kag at least ma-finalize kung ano gid ang mayo nga buhaton sini nga sitwasyon nga nagaimpon ang mga Hudiyo kag ang mga converter ni Pablo sa Kristyanismo. So, that's it. Amo na ang sentro gid sang aton nga pagtuon sa sini nga semana. Okay. Sa Sunday, Sir Garson, the point of issue. Ang punto sang issue nila nga ila nga gin talakay dito. Okay. Sa hindi pa si Sir Garson maghatag sang insight mga kauturan. Dumdumo naton nga sa Antioch ang Hellenistic Jews kag ang mga uncircumcised Gentiles nagaisa sila. Even though they were already satisfied of their fellowship, galing kay nagsulod ini ang mga Hudiyo dito. So, tatlo na kagrupo ang mga uncircumcised Gentiles, ang mga Hellenistic Jews, ang mga Hellenistic ni amo ni mga tao, mga Hudiyo nga natawo sa guwa sa Jerusalem. So, tika nami na sining duwa. Galing pagsulod sa ikatatlo nga grupo nga mga Hudiyo, dito nagsugod ang contention na issue. Yes. Sir Israel, ano pang imo na sapuan diri? Kay ang issue diri pastor sa aton nga leksyon diri. Yes. Sa dira nga nagadamo ang mga uncircumcised Gentiles nga nagasulod sa iglesia. Adunay mga Hudiyo, no? Mga Judaizer ni ang ginatawag sa aton nga lesson nga naglabot man didto sa Antioch. Kag ilang nakita nga nagdamo gid, no? Kini nga mga ginatawag nga uncircumcised Gentiles. Kag sa ilang gituohan nga ini sila mga Gentiles ilabi na gid kun uncircumcised ka, ginaisip kanila nga mahigko, no? Kag base sa ilang tradisyonal nga pagtuo, sang una ginabase nila sa kasuguan pa ni Moses nga nagasiling didto nga bawal gid para sa ila nga magasulod ining mga uncircumcised Gentiles. Kag hindi gid pwede kasulod sa sinagoga. Ang mga uncircumcised. Tama gid kangilad gid ang mga Hudiyo nga ang mga hintil nga wala man circumcised will come inside the synagogue. Kag ti ila gid gina plaster sa mga Hudiyo nga wala gid kaluwasan ang mga uncircumcised. Apang ang wali ni Pablo nagahambal nga wala na kinahanglan ang circumcision. Kay si Ginoong Hesus para na sa tanan. So hindi ma-reconcile ini nga sitwasyon. Ang belief sang mga Hudiyo nga hindi maluwas apang contrary sa teaching ni Pablo nga may kaluwasan ang tanan, including the uncircumcised Gentiles. So amo na siya ang nahitabo nga may konflikto. Kag
si Pablo mismo hindi komportable sang presensya sa mga Hudiyo. Kay iya gani ginatawag ini ang mga Hudiyo, troublemakers. mga troublemakers, so, mga false brothers. Ang ginhimo sang Antioch is to send a delegation. Nagpadala sila sang delegasyon pakadto sa Jerusalem to finalize the issue kung ano gid ang mahimo sini nga sitwasyon kay tiga konflikto sila. Yes. So ang ila nga contention number 1 gid nila nga issue is circumcision. Yes. Ginpadako gid nila nga issue. Yeah. Oo. Ginpadako gid nila nga issue. Yes. Kag sa aton nga Monday nga election may background diri ang mga Hudiyo in which sa akon sa akon nga pagtan-aw Sir Garson may punto ang mga Hudiyo. Oo. May katungod gid sila pag-emphasize because ara na mabasa sa Exodus nga ginhatag sa mga Israelinon. Yes, anong mabasa dira sa Exodus? Labi na gid sa Exodus 12. So mabasa naton dira pastor sa Exodus nga ang mga katawhan sa Israel gina-require gid sila tanan gid nga mga lalaki nga dapat ma-circumcise. Kag hindi lang sa tanan nga mga lalaki pati na ang ilang nga mga bisita. No? Mga estranghero sa ilang nga panimalay ay labi na gid kung magasaulog sila sang ginatawag nga Passover. Yes. So requirements ni nila ang circumcision. Kag hindi ka ka-join sa ilang nga Passover kung wala ka na circumcised. Yeah. Amo na sila ka stricto pastor. Kag Sir Garson, ang isa man ka importante nga ang Passover feast amo ang isa sang pinaka-importante nila nga mga pagsaulog sa Israel. Yeah. Oo. Nan. Tuigan ila ini gina-celebrate every year. May mga rituals na sila for 1 week nga ilang pag-celebrar. Kag may mga pagkaon na sila, may ginakaon na sila. Kag hindi gani pwede nimo ang mga bukog sang mga karne. Oh, hindi pwede gani nga bukon. Oo, kinahanglan nga intact gina siya for the whole celebration. Kag hindi nila mapagwa ang pagkaon sa gwa. Oo. Kag hindi nila kanon man sa gwa ang pagkaon within the house lang gid. Ti kung may bisita ka dira nga hindi na circumcise, hindi na makaintra. Kag hindi makakaon. Kag hindi makakaon. Sina nga panahon sa ila pag-celebrar. Kag kung may slaves ka, nabi ako, subong Hudiyo, may slaves ko, hindi man na ka-intra ang slaves unless ina nga slave, ina nga ulipon, is circumcised. So, kag ina nga bisita, hindi man kakaon kung hindi siya mas-circumcised. So, for 1 week, hindi siya nakakaon sina nga balay, kay hindi siya circumcised. So butsing kanon pastor nga requirement sa ila ang circumcision. Na ang issue Sir Garson is ang mga Hudiyo nga ang ila panghuna ang kaluwasan pinagi sa circumcision. Oo. Gina-connect man nila ang circumcision sa kaluwasan. Yes. Na kag wala nila matalupangdan. That's why ang contention ni Pablo, nga siling ni Pablo, mga utod, wala nyo maintindihan ang covenant kag ang salvation. Those are the two important things. Covenant and salvation. So, ang inyo nga emphasize, nga hindi maluwas kung hindi ma-circumcise. But siling ni Pablo sa iyang contention, nga ang covenant is different from salvation. Yes. Yes. Ang Israel may ara pakig angot, may covenant, may agreement between God and Israel. Nga isa sa mga signs is circumcision. Pero ang una-una sa mga Hudiyo nga kaluwasan na siya. But siling ni Pablo hindi na iya. Covenant lang na iya. Ngay kamo ang ginpili, kita ang ginpili sang Ginoo nga mangin depository sang iyang kamatuoran. So kita ang ginpili among the nations. Wala iya ang Ehipto, wala iya ang Syria, ang Babylon, wala ang Israel ginpili. So isa sa mga signs is circumcision. But it does not mean nga kung ikaw Israel kag circumcised ka, may kaluwasan ka. Oo, hindi na butsing. So amo na ang contention ni Pablo nga wala maintindihan sa mga Hudiyo. Siling ni Pablo ang kaluwasan is different from the covenant, from the agreement
kag pakigsaad sang Ginoo. Pareho sa imo pakigsaad ko sa imo. Nan, it does not mean nga tapos kung makigsaad sa imo, libre ka na, may kaluwasan ka, wala. You have still to look for salvation. Even though we are God's chosen people. So, amo na siya ang diferensya nga ila gin-emphasize ni Pablo dito sa Jerusalem Council. Yes, Sir Garson. Nagsiling gid diri pastor nga circumcision is not a guarantee of salvation. Yes. No? Hindi butsing kanon nga kung na-circumcise ka, may kaluwasan May ka na. kaluwasan ka. Oh, maski nabilong ka sa God's covenant, Yeah. no? God's covenant, and you are circumcised, then that is not a guarantee. that Guarantee. You Kaya, are kaya ang really saved. emphasize ni Pablo ang kaluwasan sa kay Kristo lang. Sa kay Kristo lang. Yes. Amo na mga kauturan, nga bisan ko tuod kita mga Adventista, Sir Garson. Kita ang ginpili sa Ginoo. I fully believe giya. Nga sa akon pagtuon sa Biblia, nga kita amo ang Ginpili. God's chosen people. Kita nga mga Adventista. But it does not mean sense nga kita may covenant kag kita ang ginpili sa Ginoo nga mo ang iyang last day group of people sa pagwali sa maayong balita. It does not mean nga luwas ka na. You have still to look for Jesus. You still need Jesus. For salvation. Yes. But ang isa lang ka nami kay kita may agreement sa Ginoo. Kag kita amo ang gadala sang maayong balita. Na. So, amo na siya ang contention nga gin isa sa mga ginuwali ni Pablo kag sa iya nga paghambal dito sa council sa Jerusalem. Debate na sila. Oo. Yeah. Kay may issue naman. May issue na sila. Oo. Ano ang imo nakita dira, Sir Garson, sa pagdebate na nila? So, amo to ang contention ni Pablo. Amo to ang speech ni Pablo. Ang iyang gin-emphasize sa konsilyo. Gindugangan pa ni Pedro. Ano kay Pedro? Ngayon mo nakita. So siling ni Pedro, gin-point out ni Pedro pastor ang iyang nga experience. Sa dira nga gintawag siya sa Ginoo pag ebanghelyo ngadto kay Cornelius. Nga nagasiling didto nga iya nga na-prove nga wala gid iya sang ginpili ang Ginoo. Tanan man uncircumcised ka man, no? Hintil ka man. Pero pinili kaya sa Ginoo. No? Wala sang pinasahi, wala sang ang Ginoo pastor tanan welcome para sa iya. Yes. Na kagang isa pagid nga kanami man sang contention ni Pedro sa iya nga pagtindog dito sa Jerusalem Council sa mga konsilyo ang iya experience sa kay Cornelius. Ato na natunan sang ligad nga duha na ka semana nga si Pablo ato na hibalaan nga si Pablo ya tama katiga nga magwali sa hintil. Kaya ang iya concentration ni Si Pedro not Pablo. Ang concentration ni Pedro sa mga Hudiyo. Kaya Hudiyo man siya mo. Oo, nan. Ti, why sa kabalo nga ang Ginoo nagadirekta sa iya. That's why nayang hagani siya. He was just surprised nga he saw that kind of vision. Kag nagdebate pagani siya sa tingog nga hindi kuya mag-ihaw kang magtindog. In the end, iya ginhambal nga inigali hindi para pagkaon, hindi sa physical mga nga pagkaon. Hindi physical, hindi sa mga mahigko nga mga sapat, kundi mga tao. Nga ang mga mahigko nga sa concept sa panahon na sa mga Hudiyo, mga mahigko ang mga hintil eh. Hindi gani sila magtandog eh. Nan. Siling ni Pedro nakita ko na amugali na ang kahulugan. That's why iya inigin emphasize dito sa Jerusalem sa konsilyo nga hindi na natong tawgon ang mga hintil nga mga mahigko kay gintinluan na sila sa Ginoo na isa na. So amo na ang fighting point ni Pedro dito sa tunga sa Jerusalem. That's why ang mga members ng council natingala, this is it, and many of them, if not all, were convinced. Dugangan pa ni Santiago. Anong kay Santiago ya? Kay James dere gin-point out naman ni James ang restoration of David's temple. No? Nga siling pa niya dere, God had already provided for Gentiles to join, no? In a sense, a reconstituted people of God. No? Nga may mga hintil gidya nga magasulod ra sa
sa templo sa Dios. Yeah. Kagin kotya ang Amos. Ang Amos Yes, chapter 9. particularly Amos 9, 11 and 12. Oo. Nga gin predict, nga gin prophesy ni Amos. Nga one day, David's house will be rebuilt. Ipagatukoron liwat. Ang akon punto, Sir Garson, amo ini, kung magpatukod ka liwat, you need new materials. Tama, Pastor. Bisan imo i-renovate, Pero kinahanglan ka gid sa bag-o. kakasun mo to ang daan nga materials nga hindi magamit and then ibutang mo gid ang bag-o nga materials. The point that I am trying to emphasize is this. Nga ining bag-o nga materials, most likely masiling naton nga mga Hudiyo coming from other countries, mga Hellenistic na tao sa ibang lugar, will be coming back to Jerusalem and rebuild Jerusalem. Kaya hindi ni physical temple, hindi ni physical house, but the nation of Israel i-rebuild sang Ginoo. Na, ti ang mga materials will be Hellenistic and siling ni Santiago, including the Jews. Including the Gentiles. Kaya ang punto diri, other nations who are my people. Ang claim sang Ginoo nga halin sa iban nga nasyon nga akon mga katawan. So hindi na sila mga Hudiyo. They are Gentiles coming from other nations. Nan. Dira mismo na-convince ang mga members ng council. Yes. Sa Wednesday, anong nitabo? There was a decree. Pagkatapos nila nga na-convince sila sa kay Pedro kag kay Santiago, Pastor, naka-create sila sang apat ka mga provisions. No? Kadtong about sa circumcision, na-reconcile na to siya nga issue. Nga naklaruhan na sila sa explanation ni Pedro kag ni Santiago nga ang Ginoo gali wala sang may pinasahi nga mga tao. No? So para sa mga hintil, nag-create sila sang provisions. Ang una diri nga ang meat offering, no? Ang sacrifice to idols, hindi ni sila pwede kaunon meat food, no? Kag ang ikaduha, ang pagkaon sang dugo. Kag ang ikatatlo, ang mga strangled animals nga wala kagwa ang dugo. Ginihaw pero wala kagwa ang dugo. Hindi ni sila pwede. Kay sang una, Pastor, kung atong balikan ang sa Old Testament, hindi magid ni siya pwede. Kag practice ni siya sang paganismo, no? So ang ikaapat amo ni siyang sexual immorality. So tapos nila na finalize amo ni siyang mga provisions. Yes. Nga ilang gisulat amo ni siyang natabo sa apostolic decree. So, ang natabo, Sir Garson, nga daw not ni sila compromise, pero nag-meet in between sila. Nga ang mga Hudiyo nag-give way sa circumcision. Ang mga hintil naman nagsaka sa amoni sa ilang nga mga practices. Sa amoni nga mga practices nga ila dulaon ina nga mga practices. They will renounce. The idea sa atong leksyon is the renunciation of their old habit being pagan. Nga ila dulaon ang ilang pagkapagano. Tungod kay bag-o na sila. Bag-o na sila. Dira kay Kristo. So, nag-stop down ang mga Hudiyo, nagsaka ang mga hintil to meet in the center. Kag may reconciliation. May reconciliation. Hagan silang tanan, no? So, ang apat ka provision nga gin-accept sa mga hintil is amo tong imo ginhambal. Ang hindi pagkaon sa dugo, ang hindi pagkaon sa mga pagkaon nga nahalad na sa idol, sa mga Diyos, kag ang hindi pagkaon man sang karne nga wala nakuha ang dugo. Kag of course, sexual immorality. Kay ti sa mga pagano ya intermarriage siya kag ang mga common sa ila. Kag ti si Pablo ya grabing emphasize niya bahin sa purity of marriage. Ang isa pa gid ka punto sa aton leksyon. Ano imo pagtan-aw sini Sir Israel nga damo sa mga Kristohanon subong nga mga simbahan nga nagasili nga way na sa una pa na nga mga provision ti subong ya ang dugo pwede na makaon so forth and on kay ti ila lang man tiyo gin agreement sa una kag ti subong kay Kristo makaon na ang tanan pwede na ho. Anong imo sina nga punto dira? Siguro, Pastor, may ara
kasuguan, di ba may ara kasuguan ang Ginoo about sa pagkaon, no? Ginklaro na sa Biblia, Yes. at mabasa na siya nga God himself, no? Naghambal nga amo ni siya ang makaon niyo kag amo ni siya ang hindi. Pero sa sini nga sitwasyon diri, ini nga mga pagkaon naga-appeal na diri ang mga ginadili nga pagkaon. Yes. Even maayo siya nga pagkaon pero gina-offer nga to sa idol, hindi na siya. Mahimo na siya, makonsider na siya nga mga mahugaw. Yeah. So kung ato na siyang akseptaron ang pagtuo nga tinluan na tanan nga mga butang, siguro layo na siya nga. Yeah. Kanami sa imong punto, may idugang ko, Sir Garson. You see, ang agreement nila, ang circumcision, why na? Amo na ang ilang na discussan sa council. So, circumcision, wala na. Ang apat ni ka-provision, gindala. Hindi ta makasiling, Sir Garson, nga ini ang apat ka-provision. Kaya wala naman subong kinahanglan circumcision mo. Even though nga kita nga mga Pilipino, naga-practice kita yasina. But not necessarily as a religious prerequisite. Oo. Sa health benefits naton. Hindi ta magsiling ang circumcision. Halin sa Jerusalem Council, magapabilin hasta subong. Kagdulaon tayo ni ang apat ka provision. Wala na pulos ang council sa Jerusalem eh. Hindi na siya epektibo eh. Kaya nga ang dulaon tayo ng apat, ipabilin tang isa. In which both had been agreed during the council in Jerusalem. So, ang punto sa aton nga leksyon, kag sa aton nga Biblia, nga these are not temporary provisions. These are permanent provisions. Even until now. Even until now. Nga ang circumcision, hindi na. And these 4 provisions are still binding even until now. Kaya kung atong dulaon ning apat, ang circumcision aton ipabilin, hindi na binding, hindi na. Wala na bisa ang council sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Wala na siyang pulos. Wala na pulos, no. Kaya kung ato na siyang ang piha ko, kag kung sino kita abi, nga magdula sini. Kaya ako yung kapati, nga they were guided by the Holy Spirit during the council. Nga dito, ginano ni. So, ang ilang inaprubahan dito are all coming from above, from God, and then from Jesus Himself. Sealed by the Holy Spirit. Yes. Amen. Nah, last naton sa Thursday, ano ang nimuda? Ang sulat, ano ang ginhimo sang council sa tapos nga they have agreed. Nagpadala sila sang sulat, Pastor. Yes. Dito sa Antioch. Yes. No? Kag ang unod sini nga sulat amo tong ilang nga naagrihan during sa ilang nga council kag ang mga provisions. Katong 4 ka provisions nga para sa mga hintil nga nag-upod, nag-join sa church. No? Kag may ara dito ginapadalaman nga delegates in the person of Judas, Barsabas, and Silas. Yes. Okay. Nga nag-upod kay Paul and Barnabas. Nga mag-report dito about sa result sa ilang council. Yeah. Kag hindi lamang ina para sa Antioch nga simbahan, kundi para all sa tanan. Sa tanan. Na kag amo na siya ang from then on the issue of circumcision, and then ang issue sang pag-upod sa mga hintil kag mga Hudiyo sa fellowship sa iglesia are already settled out. Though damo pa isang hindi niya gusto. Nabaguhan guro, Pastor. Oo, nabaguhan. Kay amo ginaya basta may action, may reaction. May reaction gani siya. Normal may gani siya. Normal gina siya. Bisan gani subong sa aton sa Pilipinas hangalin sa presidential mo nga parliamentary damo gyapon reaction. Though may damo nga nagbaton, but there are still some reactions nga may react. So amo man ni nabaguhan. Labi na gid tong mga Hudiyo, Pastor, nga tunay. Bag-o sa ila. Tunay gid. Tunay nga mga sang una pa ila na practice. Yes. Kag nahadlok sila hambal ni Ellen G. White, nahadlok sila basi madula na ang ilang ano na siya, marka nga amo gini sila. Amo gini sila. Way nakita panahon, sir. Do kadali lang sa atong panahon, do way pa kita mainit sa aton nga pag-discuss ubos ng panahon. Last word nimo, Sir Israel Garson. Anong last word nimo sa aton nga leksyon? So, summary nimo, be.
So mga kabyanan, aton na balaan sa aton nga lesson karon nga ini nga council, no, nga na-reconcile na ang issue about sa circumcision nagapabilin paghapon ni ang apat ka provision. So that is why kita nga mga tumuluo ni Kristo, hindi dako para sa aton ang circumcision about sa salvation. But we have to practice these 4 provisions because hasta subong ini siya binding gihapon. Nagalangkob kag nagapalig-on sa aton nga pagtuod sa Ginoo. Kagtuod na mga kauturan nga ina nga isyu had been settled. Kag ina nagapadayon until now. Okay? Hindi na kinanglan as ang ginambal ni Sir Garson, hindi na kinanglan ng circumcision. Kag ining apat ka provision ang hindi pagkaon sang dugo, ang hindi pagkaon sa mga pagkaon nga na-offer sa idol, sa mga Diyos-Diyos, ang hindi pagkaon sa mga sapat nga wala nag-agas ang dugo, kag ang sexual immorality, ang pag-preserve sang purity sang marriage, dapat ginato na iya padayunon hasta gid sa katapusan. Kag ang isa pa gid nga akon ibalik-balikon nga ang contention ni Pablo about sang misunderstanding between the covenant and salvation. Nga ang kaluwasan ara lang sa Ginoo, ara kay Kristo. Pero hindi nagakasiling nga kung ikaw may covenant na sa Ginoo, sa pareho sang Israel, nga ginpili sila, chosen sila. They were just depository of God's truth. But it does not mean nga sigurado na kay ikaw ginpili ko, sigurado na. No. You have to work out sa imong salvation, siling ni Pablo, nga amo sa kay Kristo. So, hindi kita mag-confuse sina mga kauturan nga kita Adventista, maluwas na kita. No. We have to work for our salvation, and that salvation is through Christ. But nevertheless, ang kanami lang, kay kita ang ginpili sang Ginoo sa pagwali sa mayong balita. And that's the privilege that we have. Okay. So, kabay pa mga kauturan nga ang Dios magapakmayo sa atong nga leksyon nga natun-an nga may madala kita sa atong tagsa ka iglesia karon nga Sabado, kag makabulig kita sa diskasyon sa atong tagsa ka mga eskwela, leksa klase naton sa atong eskwela sa Batika. Aton iduko ang aton mga ulo, magapangamuyo kita. Maluluyon kag langit ng namon nga may salamat gid nga ikaw nagupod sa amon nga pagtuon. Siguro wala ginamon matalaid ang tanan apang kami nakahibalo nga kadamo na gid sa mga insight kag kadamo sang amon mga kamaturan nga natun-an sa sinigid nga tiyon. Salamat nga ikaw upod namon kag magapadayon sa pagupod sa amon tubtob gid sa katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen.